Darukang pumad, legion kag jupong, kag mga katodo, programang labugay na. Pulupandan Record. Sa mga nagka-problema, ari na siya, kapadaksi ang bahala. Sa mga basa ang baba, Kumanda ka, kapadaksi ang maprangka. Kung may dako ka nga problema, bisan gamay, kapadaksi ang malaygay. Sa istasyon niya katodo, labugay na. sa 88.5. Sa mga tao nga hilig mamati radyo, diri na ta sa katodo kag hindi na magsaylo. Stay tuned sa 88.5 kag magpamati kay DJ Papadaksi. Sa iya mga layga sa programa nga labugay, mga problems ang uyabay nga permiga inaway. Kampisan mga problema da nga labay-labay, miski ano klase dako man tao kung gamay. Kag kung ga problema ka sa imo pamilya, sa bata mo nga bayi, wapahon nga murag galing kay numero 1 man gali. Kahangag kay tungod nagpaturjo kundi tiyan niya habok. Kag sa mga lalaki nga nagapatunto, sa mga babayi nga mga papati, hindi kontento sa isa kadagag inagakatul. Gusto yagid lima-lima gani ari labugay na. Sa mga nagka-problema, Ari na siya, kapadaksi ang bahala. Sa mga basa ang baba, kumanda ka, kapadaksi ang maprangka. Kung may dako ka nga problema, bisan gamay, kapadaksi ang malaygay. Sa istasyon niya katodo, labugay na. sa 88.5. Sa love life man ang problema, ukon sa pamilya, mga tupad balay nga chismoso o chismosa. Di na pagproblema kaya rin na ang superhero. DJ Daxi masaligan diin man nga radyo, diin pa kamo 88.5 na tayo. Sari-sari nga problema, istoryahan ta. Sa gamay lang nga oras iya nga subaron, ang mga problema nga ginadala sa mga aklanon. Gani amuni ang nanamian bata tigulang, patakalasot sa media ginahulat nga sa sina ang inyong maradyo kay todo labugay na. Sa mga nagka-problema, Ari na siya, kapadaksi ang bahala. Sa mga basa ang baba, kumanda ka, kapadaksi ang maprangka. Kung may dako ka nga problema, bisan gamay, kapadaksi ang malaygay. Sa istasyon niya katodo, labugay na. sa 88.5. Gani sa diin ka pa, sa diri na ta, kay DJ Papadaksi gwapo na magtsupa. Kag ginaagawan kung siya makitaan, ginahugyawan, ginahimu-himuan. Sang istorya nga wala ka matuuran. Kag numero 1, kaloko-loko, mayo pa nga taho, perti pa katarso. Kung arasan tsakto, andaya ka apinan, kaglamay ginakadlukan. Gani sa diri na ta sa programa yang malabugay, siya ginambahala sa mga tao nga pasaway. Kag sa nagainaway, bisan diin nga barangay, siya gid makapahilway. Gani digid maghuya sa iya magpalapit, kay siya na ang bahala sa nagatalk shit. Mapa girl, boy, bakla, tumboy, ang problema mahaboy. Kung diri ka mamati kay DJ Papadaksi, nga vertikal labutaw, ikaw gid malingaw. Kag sa nagapatuyo, iyo ng radyo sa 88.5. Sa mga stress sa ubra, abi magkalma, ihigda sa kama, kag magpamati kay DJ Papadaksi.